Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline na karon nga adlaw Huwebes kita. Marso 26, tuig 2020. Aksyon Hotline! Nagtaas karon nagdugang ang listahan angot sa mga pasyente, angot sa mga na diskubrihan kag sumungman record iya sa Department of Health kung kaso sang COVID-19 ang paghambalan. Ang latest karon ginpagwa nga record, ang kaso nagdangat sa 636, no? Amon ang record nga nagpositibo nga yara karon sa listahan sa Department of Health. Samtang ang mga nagkalamatay, nagtimbuok man kang naglabot na sa 38 ka mga persona. Aksyon Hotline! Adasig lang no, nga nagataas ang mga numero. Ina, ang iban wala pa makabatyag sa sintoma, mga asymptomatic, no? Nga mga individual, nga mo ni ang ginakabalak-an man mismo sa aton nga mga doktor sa Department of Health sang komunidad, bangod base ini nga mataw, sige gihapon ang tiyog nila. Aksyon Hotline! With action, Oliver Pason sa technical side, back up tag karon nga aga, si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elry Dotilio. Sa kuno man Aksyon Artay Hupon checking in diri sa aton Huwebes nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mga doktoro kag mga nurses sa Bacolod sa probinsya kag bilog nga pungsod Pilipinas nagapabutyag na kag nabalaka sa sitwasyon diskriminasyon nga ila sini gina-eksperyensya. Aksyon Hotline! Bangod nga may ara sampila ka mga individual nga hindi maka-intindi sa ila trabaho. Instead nga pasalamatan ining mga frontliners, ang mga doctors, ang mga nurses, sos mapati kamo iya, may aligasyon na nga may pila ka mga nagaserving nga mga landlords o nagaserving nga mga landlady, nagaserving nga tig-iya sa mga ginaistaran. Sining mga nurses
kag sining mga doktor nga ginapalin sila bisan sa makapihan kuno do why sila ginapatiner sila kuno ano maning ang diskriminasyon nito hindi mahiwaw. Isa'y nasang istoryanta karon nga aga nano ang matabo sini nagpadala sang sulat ang ini nga grupo sa kay Mayor Bing Leonardia ti ang pamangkot paano aktuhan ini sang alkalde no kag paano ipasiguro nga ti hindi naman liwat paano magpasiguro nga mabuligan ini sila. Kaysa tutuod lang ini nga mga frontliners, umuntat gani ni or mag-positive gani ni sa COVID-19, way manaton ginapangayo, kalamay tagid, kay way na sa matatap sa aton sa mga hospital and ultimately, kung wala na sa mga frontliners sa hospital, ambot lang, sinoon ni bantay, sinoning matatap sa aton kung dalon kita sa ospital, puwera palayo lang. Nanuning batasan tayo man, do kabudlay gid sa aton, do katig-agid sa aton, tagipusuon yan, no? Instead nga magkopera, magbulig kita sa aton gobyerno kag otoridad, ay, mas damo pa subong maalam sa mga doktor kung mag-eksplikar, kapin pagid sa Facebook. Pero balantay na karon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang isa sa mga senador nga sadto nangin malapit man sa Bacolod kag Negros matapos nga ti kilala kag naibaluan mo sang tanan nga sadto ang iya sini unang pangasawa no ti taga diri sa aton sa Bacolod no taga diri sa aton nga masamiman gani ni si former Senate President isa ka top notcher nga abogado sa bar exam, Coco Pimentel, ti masami na rin kadto sa Bacolod, gano'n malapit na di sa aton, kay ti siyempre si Ilonggo man ang partner ni Singuna mo. Sos na nung man natabo. Ang iya asawa manugbata, kinadtuan ni sa ospital, yawer, positibo siya sa COVID-19. Subong, ginabalbal siya, namong nagakomentaryo, ikaw mismo nga senador, ikaw yan naglapas sang dapat ginapatuman nga protokol. Siling sang senador, why ko na ikbalo? Why ko na ikbalo nga positive ko pagkadto ko to? Ay, naano ini? Kag-istoryahan taman karon sitwasyon diri sa palibot sang Metro Bacolod sa nagapadayon gihapon nga pagbantay sang mga borders. Kumusta unta with Aksyon Alvin Graba? Kag mga update man mga kaaksyon na sa akadamuon no, sa mga nagpositibo o kung mga ang resulta no singin padala dito sa RITM mga swab test nga ginkuha gikan sa pila ka mga Negrosanon kag Bacolod non no ginpadala na dito sa bahin sang RITM kag ginahulat ang resulta. Alas 8:09 na Aksyon Radio Philippine Standard Time kag karon na no ma-check man kita diri sa Interagency Task Force sa Bacolod parte sa ginaproponera kag ginaplano nga pagpatuman sang enhanced community quarantine. Alas 8:10 na. Nawari. Unahon ko lang niyo kay siling ko kabudlay subong ang sitwasyon, no? Namuno ko kaina nga may ara na sa mga grupo, organisasyon, kapin pagid ang grupo ni sang mga doctors nga may ginpadala sila nga sulat sa kay Mayor Bing Leonardia. Nanong sulat kag nanong kaundan sini kay ang ginakabalak-an nila subong way labot sang diskriminasyon. May ara sila mga demand nga kinahanglan tanitam doon sa alkalde diri sa aton no sa Bacolod kag himuon na ang nagakaigo nga tikang bangod kay nabalakan na sila mo ining sitwasyon subong nga kadamo bala no nagadamo nagataas ang numero sang mga individual diri sa Bacolod nga ginamonitor in fact
may nag-positive and all nga amo na bala ang isa sa mga sitwasyon nga dapat sunod sa grupo talupang doon. Now, ano nakalala ang sitwasyon sa bangman? Kag ano ang dapat nga tika nga himuon sa aton gobyerno? May nagasiling nga dapat may ara na sang command center nga tukuron ang tagsa ka mga LGU, especially sa nasyonal. Nga mo iya ang magauyat kag tagi sa command center nga mismo ibutang sa Malacañang amo ni tani ang madasing nga mag-akto halin sa pag inventory sa mga hospital pila na sa inyo nga mga workers dira, mga health workers ang daw nagabatyag na ang ging quarantine na daw mo na bla nga para at least may ideya na ang gobyerno pagi sa command center nga bisan sa panagtaganay lamang sang mga protective equipments, ang personal protective equipments, at least mabalaan na sang Department of Health, sang Interagency Task Force, sang COVID Command Center, nga may ara na sila sang listahan. Amo na bala ka nami kung tani isang framework, amo na kung tani ka nami sang master plan kag template nga sundon paagi sa command center ti sumong daway pa na no, pero ano bala ang sitwasyon kag kinahanglan na gid man bala ang enhanced community quarantine sang gobyerno nga dapat ipatuman diri sa aton sa lokal diri sa Bacolod may harap paghihapon mga pumuluyo nga tuman katig-asang Balatyagon kag Bagol. Online sa hotline. Halos hindi gani magsunod mo sa mga ginapatuman nga regulasyon sang gobyerno. And joining us this morning is Dr. Enrico Ilomba. Kuhaon nato ng expertise kag mga research person ta siya karon nga aga. Istoryanta gyapon party COVID-19. Doc, how are you? Good morning. Good morning, Pastor Art. Salamat gid sa time kay nagtawag ko liwat sa imo mga almost 2 weeks ago na nga why ko nakatawag bala liwat sa imo Doc. Kay subong Doc kaiwat gid mangita ka resource person nga doktor nga maka-eksplikar luwas sa taga City Health Office diri sa Bacolod nga nagapa-interview man kung kaisa bangod nga team member sa Interagency Task Force pero hindi makapa-expound kung ano gid exactly ang sitwasyon subong. Now, personally, ano ang paglantaw mo siniman? Ining madasig nga pag-increase sang ni COVID-19 sa mga record kag listahan sa mga pasyente? Personally, sa pagtanaw na ko, doon ihatag sa sintanan nga problema kay Mayor Bing, hindi niya sarahan. Yes, Doc. Tawagan ta siya biliwat. Basi may landline siya kayo nakakautod ang iya sining communication. Si Dr. Ilombati, gusto na ito ni Baloon kag kuhaan taman sang comment diri ang isa ka doktor, no? Nga naka-intindi bla kay kung kaisa damo pang maalam sang sa doktor gid damo pa yan nagakomentar nga mas masubra pa daw mag-explicar sobra pa sa doktor. Doc, you were saying kina, sorry, ginautod kita. Hello, Doc? Dula-dula ang linya ta. Oh, gani. Subong-subong, Doc, okay na? You were saying kina? Siling ko, nang dapat tayo may division of labor ni, kaya hindi nito na masangan ni Mayor Bing. So, with regards sa health problem, dapat ang in-charge na amo na sabi ang aton nga City Health Officer na magtanaw sa mga kinahanglanon sa mga health workers naton sa mga doctors pagkadto sa aton barangay health workers kag amo ni siya ang kung ano ang program sa aton nga gobyerno. Ang parte naman sa mga pagkaon rasyon naton nga sa hindi pa sila makaubra i-divide naman siya. Iyan naman siya ulubra sa aton nga mga barangay officials kay members sa aton nga DILG. Okay. So sila niya kay balo mag-identify
kung sino to ang nagkinanglan gid sa bulig, kung sino banto ang hindi na dapat kinanglan sa bulig. Okay. With regards naman sa pag-maintain sa aton nga peace and order, nga sa diin, hindi lang tamang pagkadto pakari, nga do sa wala lang sa aton nga may order nga kinanglan magpalayo kita sa may distansya kita kada isa. Iya naman niya obligasyon sa aton nga mga peace and order officers, nga aton mga pulis. So amo niya ang pagtanong na akong action art. Kada Okay. isa-isa may division, may brown sila. Kaya halos tanan hapan tanan eh. Kung Okay. hapan mo na tanan, hindi mo nasama sa kinanglan may tao gid nga na-assign lang. Kung may balasuron sa kuli, ang tao nga na-assign na da, mabasol na to. Pero sa perspektibo sa isa ka doktor, no, ang sitwasyon subong kag the way ang ginapakakita ang karakteristik sa sining COVID-19, Doc, ano ang gobyerno bala is still on the right track in addressing and ang ginahimo nga action sa government, especially nga subong damo na sang mga frontliners nga mga doctor and nurses nga nagka-problema nga ang ilang nakabalakan at risk man ang ilang status, sila tuod ang first defense naton ang nagahatag sa services sa mga ospital, pero do kulang no para sa ila ang support no kag hindi sila preparado makadto kita sa gira nga wala kita nakakita ni siyang bisan itsura ka virus ni. Ang problema sa kada doktor, kasi ang kinanglan sa kada doktor sa mga health centers nga kinanglan nila abi nga mga kung ano sila da amo da yang obligasyon ng safety. Okay. Okay, Doc. Alas 8:18 na Action Radio Philippine Standard Time. Pangayo, sabi ba siya may landline siya dahil? Para nga maka-hitso diretso kita. Kay na daw, okay man to pag-schedule na mo ni Dua. Pero ang akon malang concern na mo ni. Kay Tik Mayo ni ang doktor maka-explicar sa kung nano ang nano ba lang nakita nilang sitwasyon, no? Kaysa subong, sa tutuod lang sa sining general community quarantine, makulod lang to ablaw. Damo gyapon nagapasaway, way nagasunod sa ginapatuman nga curfew hour, ang iban ang social o kung ang physical distancing, wala nila gina seryoso, as if nga daw wala lang yan sila. Ano kung may COVID-19? Why man kami iya? Why kami alabot? In fact, si Vice Mayor gani kahapon, nakamuno, siling niya magkadto ka sa mga lugar kapin pagid, sa mga border, niya may ginsaway gani ko to, health worker, pero inablang do sabi HW, nga ginsaway sa social distancing, niya ginsabat pa gani ako. Siling niya ti frontliner, kuya kag barangay health worker. Tiyan ako ng health worker, kaya hindi kaya madutlan sa COVID-19. Malikaw sa imo ang COVID-19. Amo na nga mga sitwasyon. Now, sa sining karakteristik o ginapakita subong sang COVID-19, sang coronavirus disease 19, is it necessary now for the government to impose sa ginatawag nga enhanced community quarantine nga dapat amo na ning himuon ta in order nga ma-flatten naton o mapauntat ta ining pag transmit o paglaptas ang kagaw, no, bangod sining COVID-19. Doc, sorry gid na utod linyata. No problem with action art. Now, since kamo na ni balang sitwasyon, no, kag ang karakteristik amo na ginambal ko kay na ang approach ng government naton, do you think kinanglano na ni Doc nga dapat may enhanced community quarantine in which malimitahan na ang halakalagaw sa publiko, distancing and all? Hello, Doc? Yes, oo. Amo nang wala naton ma-implementar, kaya tungod nga siling kubala, wala sang division of labor, wala isang na-in-charge sa mga policemen naton
nga magsaway sa mga tao sini na dapat hindi kita magsagilagaw. Kaya isa na sa source ng atong COVID mo ang paglapitan na isang duha ka pasyente abi o kusang duha ka personalidad kag ang mga paghaklo mo sang sang hangin abi sang isa ka infected person. So, amo siya na kung tani ang obligasyon. Hindi na siya obligasyon sang doktor, obligasyon na siya sang polis. Hindi na siya obligasyon niya sang barangay officials, obligasyon niya sang polis naton. Okay. That's why importante yung division of labor para mapos ang tanan. Obligation sa aton nga media nga mag-inform kung ano ng mga bago nga mga nagakalatabo kung ano ang mga technique ng pagabuhaton. Kaya sa ako nga pagtama bala action art, inibira ang sa COVID ni hay kada masakit gina-insister namon nga mga doctors nagmasakit kita kung unhygienic kita mo kunigko bala kita. Nagahalin sa iko ang aton nga kuan ang aton nga mga masakit. Okay. So, ang isa sa pinaka-the best niya nga mabuhat natin, wala labot abis ang hindi kita maglagaw, hindi kita magkuhan. Isa sa pinaka-the best nga paglabuhaton natin, maglimpyo kita kadadlaw, everyday maligo kita, preferably kung may paliguan kita nga isa ka running water. Kaya kung parang nitan maligo kita sa isang gagmay po kita, kung paligo kita sa suba, ang sistema, mga 2 ka oras na makita nato ng atong dapa-dapa nga gahining-hining gina sa katindo. So kung kapaligo kita sa isa ka running water, ang tanan nga virus sa lawas naton, makakas na siya, kay running man lang siya mo. Hindi siya swimming pool, wala man niya nagatinerd ng kagaw. Okay. So sa running, kung di nag-amat-amat ka kwan, so ang importante, ang hygiene. So, isa na sa mga solusyon kung tani nga ginkuhan sa government na everyday, ang cleanliness gid amo gid i-observe kay amo na sa maka-prevent sa aton sang COVID. No, aton kay wala ko may nakabati nga hoy paligo kamo hoy kuan kamo sini pang panindo kamo ang nabalanta lang nga mga puhon ka lang sang kamot mo how about ang kagaw nga wala sa kamot. How about ang kagaw ko na sa ulo? How about ang kagaw ko na sa tiyan? So useless. Dapat bilog na lawas, everyday paligo, so isa karaling water, agot to mga kasang tanan nga higko sa lawas na. Okay. Now, kung di may ara, Dok, nga asymptomatic, hindi way ka bala si sintomas nga makita sa imo. Nano ini? Delikado ini para sa isa ka persona nga ati, way man sintomas imo, paano ka kapacheck up? Abi, sige lang lagaw-lagaw mo ya? Nang parehas man lang siya tanan sa tanan nga mga tangkaso. May ara tangkaso nga wala ka simptoma, may ara nga may simptoma. Kung severe gawa, ang makaigo sa imong kagaw, siya mo na sa magagawa ang simptoma eh. Kag hindi mo man na sa madakpan, kay tiura sa asymptomatic siya eh. Kita mo skuko, pimental gani, lagaw nga lang kaya niya, wala siya COVID. Kita mo na, kigan pa to siya sang Makati Medical Center since nga nagkadto to siya nga daw, ang guwaganing nga ginabalan siya, ginlapas niya ang protocol nga dapat quarantine siya na isbalay niya eh. Okay. Ano na siya. So, ang ma-advise ko na siguro yung action art nga i-divide nila ni Mayor Bing ang Ulubraon sa tanan, i-involve ang tanan nga departments, tagaan assignment, lain ang kapanagtagsang pagkaon, lain ang nagalista sa nagakinanglangang bulig, lain man ang nagapanagtag sa mga bulong ang mga kinanglanon. Kaya nagtilingob na ni tanan eh. So, hindi ni maaway ito isa-isa ko, assign tayo ni Sir DALG. Wala kita sang may makuhaan, wala kita sang may makuha solusyon. Kaya ano man lang ang nabalaan man sang DLG man, ang DLG hindi man niya kabalo magbulong sang coronavirus. Correct. Hindi man sila doktor nga nakainsindigid. Kundi may ara man sila papel, kagatong danan, nga mura ning ilaya himuon, para nga makabulig sa mga kwanaton, frontliners, sa mga doctors ta. Kaya disema na nga itong mga doctors nga sa CTF, maglibot man sila, kaya tanaw nila ang mga
situation sa mga doctors natin sa mga ato mga health centers kung wala anong kulang kagamo ni ayon nila kami Yorving ingamo ni ang atong pa mga kinanglanon para nga mapa-improve naton ang pagpauntat sa isang sining sa COVID virus ni. Okay. So anyway, Doc, thank you gid sa imo sining tiempo nga gin-share karon nga aga. God bless sa imo. Dira sa imo nga clinic, damo man gakadto nga daw may symptoms like sang coronavirus? So far wala pa man lang. Dawa ipa? Oo. Di kay iba na rin nga mga hospital din na magbaton kay ti kulang equipments nila, mga muna bala. No, pero kontra sa imo, halimbawa, Dok, may magkadto na gusto mo pa check up, batunon mo lang yapon sang imo ya talatapan. Ate, wala kung may mo, ito bululigan niya mo pasyente na iya obligasyon ginanawon nga mag-atipan sa pasyente. Okay. Doc, salamat gid sa time. Good morning. Good morning man, Action Arctic sa atong listeners may aga. Action Hotline. The former mayor dira sa La Castellana and doctor by profession, ang iya man lang yung nakita, sining niya, okay naman okay man ang ginahimo. No, may ara man effort nga ginahimo ang gobyerno. However, medyo kulang, no? Medyo kulang. Kasi sining niya dapat may ara sang division of duty, may ara sang katungdanan kag buluhaton, no? Ang mga nagkalain-laing nga departamento. Nawari lang, kay kahapon, may ara isang ginpadala na nga sulat sa kay Mayor Bing Lunadia, bangod nga naga-problema ining pila na ka mga doktor. In fact, may mga sulat gani diri Riverside Medical Center, nagpadala sa kay Governor Bong Lacson, damo gani gasiling sa kay Gov Lacson sila yan padala nga supposedly dapat ipadala kag i-address sa kay Mayor Bing Lunadia. Bangod nga iti ining hospital is located diri sa Bacolod City. Galing mo na bla? Ang mga frontliners subong ga problema mo siling ko ini ang klase sitwasyon ni kinanglanon gini dapat man mo nga i-address sang local government unit, for example diri sa Bacolod City. Kay can you imagine sa sitwasyon subong ginarisgo sining mga frontliners ang ilang kabuhi, yawer, may mga tawo pa iya, no? May mga tawo pa iya nga makahimo nga i-discriminate ini nga mga individual. Action Hotline. Na may-ari sang sulat, address sa kay Mayor Bing Lunadia, nga ang mga medical community sa Negros, luyag nila, no, ang gest actually condensed ang ila sulat amuni. The medical community of Negros would like to reach out to your good office in an effort to try to control the present public health emergency due to COVID-19. We are aware that the government is trying to implement strategies in order to help prevent its spread. We would like to partner with you toward the goal of containment of the disease in order not to deplete our healthcare workers and resources, and in order to prevent death by thousands. Experts have agreed that the best strategy to address this COVID situation is complete isolation of communities, so on and so forth. Now, part pa lang ni, suggest o kung kaundan sang sulat, no, nga padala sining grupo o kung sining mga doktor. Hotline. And joining us this morning, sa aton sining nga pagpangalagad is Dr. Ronel Sario, ang internist and pulmonologist nga makabulig sa aton discussion ni Dugang. Doc, how are you? Good morning. Yes, may aga. Maaga sa tanan ni Palamati. Si Action Art, diri sa Action Radio, Bacolod, Doc. No, thank you for the time, no? First and foremost, gusto kong while abot nga in English ang inyo nga communication nga daw, hindi maintindihan sang public kung basahon lang naton. Amo na nga nag-effort kami nga mag-contact any representative sa inyo nga makasugilanon kita. Okay, party sini. Dok, ano gid ang gest sini ang kaundan kag nano ang tinutuyo sa pagpadala ni siyang communication to Mayor Bing?
Ang ginatuyo gid namon is nga mabuligan tanan nga sektor bala, mabulig sa amon nga mga healthcare workers or mga frontliners sa pagtapna sa paglaptas ang ini nga virus nga ini. Aha. Yes. And even the government is now exerting efforts. May mga measures yung hinahimo. Mas favorably kamo kay kung tawon ko favor kamo nga may ara sang enhancements sa community quarantine no nga dapat ipatuman strictly. Yes, exactly. Kay do amo gini ang pinakadako naton nga mabulig bilang isa ka komunidad no or pungsod nga ma-enhance ang quarantine kay isa ini malang nga pamaagi nga matapna naton ang paglakta sa COVID-19. Okay? No? Kay bangod virus ini kinahanglan ini sang tawo nga makatuan para magtubo ini nga magdamo kag makapanglaton sa iban. So kinahanglan igubon ta ang chain of transmission ang paglaton sini sa pamaagi nga makabulig kung makabulig gid nga dako ang enhanced quarantine kay tungod sa makita naton maski minimum quarantine pa lang medyo hindi pa malabot or hindi pa maitsindihan gid sa tanan naton nga pumuluyo. Okay. Nga nagakabalaka kami no sa frontliners nga ginapalabot gid namon sa ila mga panimalay ang importansya sa pagtinir sa balay. Dok, subong din kaya ka duty nga hospital. Diri man sa Bacolod, no without naming lang sa hospital. Diri sa mga private hospitals. Sa Bacolod. So, sa inyo bahin, since active ka pa nga nag-duty, anong mga riskong ginatubang ng subong sa Manila? Ang problema nila kakulang sa mga protective equipments. No nga awain na sa ila subong, ang mga pagbinutig sa mga, I'm sorry to use the term, no? Pero ang hindi pagsugid sa mga husto sa mga nagabisita nga mga pasyente sa ila mga hospital, ini bala subong gina-experience man naton diri sa Bacolod, Doc? Ay parehas gid ko ano ang senaryo sa Manila ga katabo gid diri sa aton no. Kag ang PPEs pa lang alone hindi siya enough. May ara kita supply for subong nga mga next 3 to 5 days pero hindi ta mapaktan sa kadamuon sa pasyente kay mangin makulang gid ni sila. That's why nagapangita man kita pamaagi para hindi siya mag jutay gid. That's why kinahanglan kita ni supplies kay hindi gid siya enough subong. With Okay. regards naman sa pagbinutig sa mga pasyente naton damo gid kita kaso no nadamo kita ng mga doktor nga mga nurses or healthcare workers nga na-quarantine tungod nga ulihin na nanugit sa ila travel history or Okay. exposure ang mga pasyente. Dako gid nga halit no kay isa lang ni siya katawo pero ti sobra 10 or 15 ang madulaan sa obra or mabalatian tungod ginagbinutig ni siya. Okay. So, which ka mo na tani, ang appeal naton sa public, kung may mga symptoms ka mo nga nabatyagan, dapat nugid na nga daan. Manugid na nga daan kag magpabalo. Pero may protocol kita nga ginasundan na dapat mapabalo sila anay sa ila barangay health worker, no? Or manawag sa triage siyang ospital bago maglakat sa to para hindi na siya maglibot-libot kundi nga parte sa ospital para ma-avoid ang exposure. Okay. Now, sa inyo bahin, subong, nga mga doctors, isa pagid siyang concern is the discrimination. No? Nga, na-experience, Iloilo, may atutugin pa halin siyang landlady niya sa iyang ginaistaran. May mga nurses, nga luyag magpangapi, ginpagwa sa kapihan. Dili ko na sa Bacolod, amo naman ang sitwasyon nga nag-aruluntad, Doc? May experience ang aton mga nurses man no kay iban kay nakatuan sa ilang mga panimalay. So nagwa ang result nga may COVID positive kita. Of which do ka hindi man insakto kay imbis nga buligan mo ni sila kay sila ni ang nagatatap sa mga pasyente nga amo sini dapat mas buligan gid sila sa komunidad man. Okay. No, kasi nagpakabalo ni sila sa lubraho nila para hindi man sila makapanglator in kaso na kuha nila ang balatian. Aha. So, optimistic ka mo and hopeful ka mo nga aktuhan positively ni Mayor Bing ang inyo ginpadala nga sulat. Tani gid no kay ti ang pinakagahom nga makuha namon is ara gid sa aton government leaders kay kami mismo why na kami nagadala sa amon organization tagsa-tagsa nga mga doktor naga-form lang kami sa mga groups namon para makaabot kami sa iba't-ibang nga sekto kag ang aton gobyerno para mapuligan kung paano tani mabatuan ang COVID. Sige. On that note, basi may mensahe ka nga pwede mabilin liwat sa aton sini listening public this morning. Go ahead, Doc.
Sa aton mga pumuluyo, gamay lang ini tani nga sakripisyo nga maginapangayo sa inyo ang pagtinir sa balay. Kung wala importante nga ulugrahon, hindi na palihog magkuha, labi na gid sa mga katigulangan naton or sa may mga balatian, pala nga asma, high blood, diabetes, kag iban nga balatian, magtinir lang gid sa balay. No? Kaya ini nga pamaagi, malesen naton ang pag-transmit or ang paglaton sa COVID-19. Dahil madala sa inyo panimalay sa inyo mga upod. So paghalong gid, tinir sa balay as much as possible, kag magamit sang mask, no? Lalo na kung may kilanglan nga magwa sa balay. Okay. Kaya practice yun ang social distancing. Aha. Ikaw nga na, Andok, kuhan ka no, magsiling ka internist and pulmonologist. Ano gini ang exact na trabaho, kag ginahimo mo, Dok? Sa internal medicine, isakop namon balatian sa mga katigulangan. 18 So, and above. Pero may subspecialty kami nga pulmonology, so dito kami nakafocus sa respiratory. Bauti, ang mga symptoms kag kuhan siya, sa imo gagali matupang iban siya ni? Sa amon gid, oo. Wow. Kag mas kuando mas risgo kung may edad na ang pasyente. Yes, dako gid nga risgo. No? Okay. Although sa mga kabataan, pwede gini makalaton, pero pwede sila mangin asymptomatic or mild symptoms lang. Kaso ang risgo nga ginabitbit nila kung wala man sila gahalong, madala nila ang kagaw sa ila panimalay kag malatna nila ila mga ginikanan. Sige. On that note, Doc, salamat gid sa imo time. May ginahatag diri sa Action Radio Bacolod. Madamo gid salamat. Action Hotline. Thank you very much sa kay Doctor no, nga nag-share man karon nga aga. Actually mo ning sulat nila no. Ang kwaon ta dugay-dugay siguro kung anong reaction diri kag nano paano aktuhan ini sang City Government of Bacolod ang ilaslat. Si Dr. Ronel Sariong inyo nabatian kag member man siya sining grupo nga nagpadala sa communication represented by the President sa Philippine Medical Association, Canlaon Medical Society, permado ni Dr. Maria Ivy Malata. And the other one is the President ng Philippine Medical Association, Negros Occidental Medical Society, pagi kay Dr. Roberto Puerta. Action Hotline. Hindi ko ang pag-intindi ko nabato na ni sa city government. Paano taktuhan ini? Pamatian ba na sa city government kay ang panawagan diri sa sining sektor enhanced community quarantine. Ano ba lang ang enhanced community quarantine? Paano ini patuman? Ano matabo sa aton? Pwede pa kita kalagaw? May mga jeepney pa makita sa dalanon? Inakaron ang aton tutukan. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian.
Aksyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone.
In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In this trying Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system,
posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Alas 8:51 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Damo debate subong no nga bisan sa social media may nagambal nya lockdown na giniya Lunes. Mayroon siling niya enhance community quarantine man ang ipatuman. Pero ang ambal diri sa local government o kung sang aton sini City of Bacolod and the province dapat kung magpatuman sini nga mga kung ano man ang desisyon nga himuon by next week dapat synchronize no? Dapat synchronize ang probinsya kag syudad sa Bacolod in order ngati isa lang iyang giyo tanan agod nga mapauntat kay ang purpose awayon ang ginakabalakan nga paglapta sang COVID-19. And joining us this morning is the Interagency Task Force Head sa Bacolod City, Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Yes, Action Art, may aga sa atong tagpalamaki. Thank you so much for the time. Vice, may finality na gid o may desisyon na gid ang province and Bacolod City na synchronize na kagnano matabo sini kay damo ka pa mangkot sa kunya ano man sa Lunes ano ni lockdown na gid ni anong matabo diri Vice please help us nga mag-explicar sa ila. Wala ang province meeting today 10 a.m. and in fact we are invited also Okay. So kahulap kita ang province wala sila mo. Na wala sila ya. Ang order nila ya closure of borders lang to. Air, sea, and land. Okay. Kita yan, ari na kita sa General Community Quarantine. General Community Quarantine na, okay? In fact, kita yung una sa Western Visayas sa Community Quarantine. Di inang pamangkot niya ma-enhance Community Quarantine, ma-lockdown. Yalain man na. Ang totoo, di sa lang na. O iklaroon ka niya kakadamo kitang tiga-ulo Yan man. Ang lockdown is used by the military. While the enhanced community quarantine is used by our health authorities. Okay. DOH ang kausar. In fact, kung natumduman nyo, when President Duterte, his first press con mula, COVID press con. Okay. Ginusar yung word lockdown. And later on, sa iyang mga interviews, ginbalik na sa enhanced community quarantine. Kaya ang problema is more on health, virus, so medical. Ang lockdown niya is used by military. Okay. Ang DOH is using enhanced community quarantine. Pero the same ang application niya. The same ang pwede kag hindi pwede. Okay. Klaro? Okay. At least so, ayok ng action pumuluyo na kuha nila ang lockdown kag ang enhanced community quarantine. Same lang sila. Yeah. Ang ginausar lang galing, ang iningat termino, sang DOH ang enhance. Yes, kaya ang lockdown, military lang na ito. Military. In other countries, ang ginausar nila is lockdown. No. Pero medyo scary, na kung lockdown. No? So, matabo sini, isa no maumpisa niyang enhanced community quarantine diri sa Bacolod or ining ginatawag nga lockdown, kag may ang province ma-support man sini ayan? Well, kita kahulap kita sa ila. Okay. Kaya one step ahead na kita mo. So kahulap kita kung ma-community quarantine sila or ma-enhance. Okay. Kung mag-enhance sila,
papagwa man ta sang aton executive order. So nanong diferensya sang enhance kag sa subong general community quarantine. Subong free ka pa magwa. Okay. Diba? May closure of businesses ang ta 8 p.m. May curfew lang ta 10 to 4. Okay. Ang hindi taga Bacolod, ginapasulod ka pati. Kung mag-enhance na ta, tanan nga negosyo ta, curfew ta 24 hours. Kada balay, may iso lang kita siyang quarantine pass. Okay. Isa lang katao magwa sa imo panimalay. Pero may window na ngay butang in the 24 hours. Ara da sa imo quarantine pass, ang window mo is 6 to 11, 2 to 6. In other words, magwa ka temprano or magsugada, dakop ka. Okay. Para magpakalang sa imo essential needs. Magsiling ka essential needs, basic needs, and important needs. Pagkaon, pulong, kadto ka sa bangko, kadto ka sa siniko, kadto ka sa basiwa, kay utdan ka kundi ka. Amo na siyang mga essential needs. Okay. And basic commodity. Bakal ka po tubig sa refilling station. Wala na siyang transportation. Subong may transportation pa. Siya muna siya mga do's and don'ts siyang enhance ikumparar sa general. Subong general community quarantine. Ang maabri ng mga negosyo, ang mga essentials lang. Bangko, basiwa, siniko, PLDT, public markets, supermarkets, pharmacies, money transfer, hasta jewelry shop, open, kaya nga mo at kuwat ka, pwede ka ka-printay. Even ang markets na to, may window. Sa ila pag-abre. Kung sa una nag-open sila 4 to 10, subong hindi na. Butangan ka lang hasta sa 6 o'clock. Okay. Anong purpose na to? Ang stay at home. Kaya ang gina-explain ko na sa tao, ang akon action art ng problema, nalantaw ko tungod siyang suliton ko lang, bili alarming. Kaya ang tao suliton ko insensitive, why that tuman, why sila ka-intindi kung anong buot siyang tinatawag na quarantine. Correct. Kung i-implementar na tong enhance, parehas lang kina-quarantine ka. Kaya magwa ka sa balay mo. Takpon ka? I-apply sa imong curfew mo. Okay. Diba? Kaya nga, ang virus, mangita siya host. Ang host, ang aton nga lawas. May period of time na siya na mag-tender sa lawas ko. Okay. Ang mga experts ko silang siya nga 21 days na sa lawas ko mag-tender. Kung positive ko. Kung waay siya sa iluhan, it will die a natural death. So dapat mo nang gina-apply ang distancing na 1 meter to 2 meters. Kaya mapatay ang virus sa lawas ko, matula. Amo nang ginimo sa China. Wala na virus. Wala na. Pero, kung ari ka dito pat ko, may isa ka grupo sa Manila mo, nag-inom sila. Ugos kit sila nga 5 action art. Sos. Ang ilang butilya, hindi man niya whiskey, inom nila nga tikisay. Ibugulon na kung din lakwa. Ang isa gali positive sa mani. Sos. Ang una, ginang sumsuman niya, butang yan ay mani. So, di ba ka kinamot ka lang des mani? So, hindi mo kamot is may moisture. Tandok sa mani, positive siya. Tandok mo sa upod, ugos kit sila. Ginubos sila. Tingay, kada isa silang kaon man mo. Kada kapot itong moisture sa kamot siya. Dapat nilat na. Okay. Now karon. Ang punto paray ta, mangita ni siya host ang virus na sa iwan. Kung matupad ka di sa akon, instead na mapatay na siya, ang virus, kung matupad ka di, hikap ka, ginikap ng kamot mo sa mata mo, ang virus nagsukot naman to sa imo day 1. Sumulod to sa lawas mo, kaya nag-transfer naman siya. Okay. See? So, amo na siyang ginabuot silingon siyang quarantine. Kaya hindi ka, ka lang, parang ang virus ay sa iluhan kung may arakit man. Okay. So, well and good, kung ari 14 days, kung wala, then we are already free. Okay. Balik sa normal life ta. Kaya kung bertuldo ang tao,
Action Art ang Pilipinas niya, way Nepal David. Correct. Hindi na di madula sa action ng COVID and everybody will suffer. Aha. Ang aton ekonomiya subong is down. Aha. Tourism mo is down. Mm. Imo trade and commerce is down. Mm. Ang imo remittances is down. Kaya ato man itong pamilya mo. So mag-collapse ang ekonomiya, everybody will suffer. Kaya nga, why circulation of money? Aha. Layoffs, mass layoff. Kung tao ay obra, ang imong nasyon ng bigado. Mm. Di gusto Action Art, gusto ta matapos ni. So maluoy ta, ampo ta sa puluyo ta, katungol din sa inyo. Magpakal man da, why man da social distancing. Kita ko libot ko Action Art, tao ay pati. They don't care. Wala siyang... Muna ba siling ko insensitive? Wala pakialam. Okay. They thought na they are Superman. Aha. Walain pa gani, Vice, kaya mo gani nga daw may nag-ayo na sa inyo mga nagapangayo bulig. Kaya mga frontliners, mga nurses, pila ka mga doktor, kapin pa kon natag ka nga nag-obra sa Riverside or other private hospital, ay, daw gina-discriminate pa iya subong? Hindi na siya manami. Oh. Kung i-discriminate na sila, sino matipan siya aton? Na. Siya mo na hindi maintindihan siyang tao. Amo na Action Art na wala tagin divulge ang names ng tao nga positive. Okay. Because of discrimination, hindi gawangal man isla nga hindi ka manukid, lalantawan nyo kaya napalaan siyang tao to, kung sino to siya, ang pamilya nyo da nga ginpahalin to sa mga boarding houses na da, mga doctors, mga nurses. Daw aroon sila nga pagkatun na sa kalanaan ng ginakanan lang hindi kasi magkaon. Nakalaay, no? Sino man niya, abing at turutunto yung gusto matapikan sang virus, di man? Correct. Di sila ni, ang aton service providers, i-discriminate ka, then matimoralize na hindi na mag-report. Sino karon to kung tanan mga doctors? Hindi na mag-report nurses. Sino aton? Sino matipan sa aton kung masakit ka? Yes, and ultimately, ang mga hospital masira. Kaya why naman doktor mo? Sino kung matinder to, abis pasyente magpa-check up to? Correct. Perting ability ng tao na to. Perting mga tunto. Di, Vice na naman tabo naman. Ang ako lang tani, di, kay ang city willing to implement siyang enhanced community quarantine. Kag, ti ang province na ano naman, basibla hindi sila yung mag-upod sa inyo. Ti ang guwasi ni useless yapon eh. Useless ang yapon. Kaya kung kita lang disuliton ko, after tanima, i-open ka namang, hindi man ka pwede nga hasta mintras, amo ng sitwasyon, kamugutom ang guwas ni. Ang city subong is preparing mga 40 to 50,000 pamilis ang tagaan. Di kung maglawit niya siya karon anong kabulan, ano bang i-sustain siyang gobyerno? Correct. So we want this to natapuson tani the earliest, the soonest possible time. But suliton ko, dapat synchronize kita. Kaya kung kita lang sila to hindi, after 14 days, balik na sa normal life, kasi what if kung positive ka, kundi sulit naman ka sa back to zero, talat na naman ka diliwat. Correct. Ang Negros Oriental, nag-enhance community quarantine, hopefully, or Occidental, that includes Bacolod City, same will happen. No, amo man ang himuon naton Vice. So kabay pa. Yes, Action Art, karon na meeting kita sa mga kapitanes ta. They daw overwhelmed ni sila bala. Ay, sad to say, why sila nagpalo sa protocol? Nang pangatag na to sila IDs, nasala. Uy. Ay, gali. Ang protocol nga sundon ta, mando siyang Malacanang, i-house to house mo ang ID. Pre-numbered niya siya. Then after 3 days, ang tanan mo nga ginisyukan, siyang ID, i-report mo sa kay Mayor. Kaya basi mabusuhan ta pala ni ang instead nga ang tower as palaya, damo tao mo gyapon sa kwa. Okay, may quarantine pass. So nakitaan ta to sa ila na ibang nga barangay nga sala
okay na siya nga, anong imo quarantine pass, Hmm. isa ka balay, isa lang ang quarantine pass. Aha. Dapat ang holders ng pass hindi between 18 to 59 lang siya. Aha. Hindi pwede senior citizen, hindi pwede bata. Ang isa lang, hindi pwede nga transferable. Oo. I see. Diba? At saka may window siya. Anong window? Pwede siya kagwa. Example lang ha, 6 to 11. Ibutang mo na. And 2 to 6. Okay. Hindi pwede nga 24 hours. Hindi pwede nga blanco. Kasi pag hindi pwede nga hatag mo to sa balaya, pag gusto lang sila. Kaya saron ko na karon isa ka oras, hatag ko naman sa utod ko, isa man siya ka oras, panan kami da karon 5, tanan kami gwa. Useless ang Quarantine. ang stay at home. Gani, no? To, din sakto na. Tibo tang malong may mga barangay niya, Vice, nga nang nagtag siya na sa mga passes nga ay pagani gali maplastar. So may nabutang pa to sila nga night shift. Night shift ni sino? Ya para kuno sa call center agents. Ay. Toy. Ang call center agents ya, ila na iya management may issue sa ila sang ID nila kag ang ila schedule. Na Hindi ka mo. correct. Naman. Ay na, mas mayo na ka ma-meeting na anay kag pero ang inyo ginalantaw by Monday masugdan ni Tani Vice. Well, pagka kung ang mag-announce sila to karon, ang maayo ta window hindi ta ka sila nga implement na yun immediately. Dapat kaanyo kami chimpo nga makapanagtag ang barangay namon siyang house to house nga kuan. I-announce sa public 3 to 4 days. Good kita siyang amo ni siya mga patakaran. Okay. Hindi nga immediately kundi inaway ta da karon. Rayo tadi karon kay way kuya kabalo ya dakpon mo kundi inaway ta. Way Correct. ko gani kabalo siyang pwede kag hindi pwede dakpon mo nako. Diba? Yes. So anyway, update kami sa imo karon Vice no kay kisado ka frustrating bla mo na nga kon gapaningwa kita makabulig makakontribute sa government sa aton mga opisyales na tungdan nga mga ahinsya sa gobyerno pero kisa ang tawo amo gid ang budlay gid pa insindyon. So Vice, keep us posted whatever development kami diri sa Action Radio padayon kami magabulig sa inyo to campaign in order nga ang bottom line sin isa lang gid ginaaway ta COVID-19 do yawan pa kita. Yes, action ati amo na kon ako din ako mo silingan ayo maampo na lang ampo ko sa pumuwi. Kakapoy maglawig ni tapos kita. Sige. Salamat kita sa art. God bless na sa inyo. More power sa inyo program. Salamat. Good morning. Action Hotline. Kita mo na gapanumpa niya si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Tutuod na aryo tilawin nyo kapon naglabay ko sa Burgos Public Market. Nagsulod ko da, waya, normal yung yapon. Normal ang ila activity. Limitado lang ang supply sa mga baligya. Kaya siyempre, hindi gidman niya damo ang nagapamakal. Pro social distancing, wala yung ginasunod. Action Hotline. Ang paghalong sa kagalingon mo, hygiene, wala yung ginasunod. Action Hotline. Di ako gapanawagan. Ang grupo sa mga eksperto, mga doktor, naghambal na, nga dapat himuan na sang pag-akto sang gobyerno, sang opisyales sang gobyerno, nga dapat ang ginatawag nga enhanced community quarantine, patuman, tisilin ni Vice niya, sa tudtuod lang enhanced community quarantine ina sa termino nga ginagamit sang DOH, pero kon military ang magamit, same lang sila gyapon sang lockdown. Action Hotline. Di klaro? Di mayara yung mga man kung pwede lang mamuyayaw, pwede ka lang kapamuyayaw sa on-air. No mamuyayaw ko mo. Namuya alam yan akong isa, may explica, sobra pa sa mga opisyalis. Linti mo karon. Action Hotline. Kung si Duterte pa, amo malang nagyapon, puinap lang, ari man mga tao, sobra-sobra naman ng inyo iya.
Hindi mo man pwede nga pangamuyuan mo nga matapikan sa COVID, Action Oliver. Kaya ko matapikan na sa karong kang tanali, tupad balay mo na, kung di na kalamayan kay mo, please, maluoy kita. Hindi niya ang ginarisgota, hindi niya kay, kung ano lang, kabuhi ng ginistoryahan tadi ya. Please, cooperate man kita ay. Kung ako yung Governor Bong Lacson, kung nagamonitor ka da or any official sa province, isahon ta na lang nibla. No? Total may pundo pa man kitang gamiton, di? Hindi kayang ginaistoryahan sumong, sus Diyos ko, gumpisa pa lang ang ginaplano, ang ginaistoryahan niya, kawaton naman na sa mga office. Ano man nga sitwasyon ng aton man? Tapos, ang lang problema sa COVID. Dason ining mga gingamit ilang kwarta, kung di sa ulidra, at si Karon, kung ginagamit na sindi husto, di ba? Kagdara sila pasabton, awayon ti anay bisubong ang kung mahimo lang ining virus, so. Kaya ano di karon maglinalisay kita, tananan kita, maglinalisay, hasta magabot ang chimpong, nga maglabot na ginatos, linibo ang magkalamatay sa aton, di? Na, amo nang isa ka masubo, gid. Karon ni mata, tabing mapatay, pinalangga to sa kabuhi. Anong mambal tabi? Action Hotline! Galang kay Duro, gid maalam. Ay, sus, ginbunag sila bing nga mga eksperto mo. Action Hotline! Leonora Bernal, Silingya, I'm staying with my daughter here at Alihis. We are just renting here. I'm from Barangay 12. Batagan man ko na quarantine pass sa barangay di sa Alihis. Among ilang problema, hindi ko na ikasabat. Iyan na sa barangay. Kita mo may mga kapitan, magaling nga. Di kayo mo kita matag pass. Itugyan mo lang sa balay ito niya. Pass nyo, inyo kamulan na balas. Di ko din sakto na. Ako magulang niya, ako unagwa. So, tutugay niya, ikaw naman to Tengwa, sinapasa-pasa. Tanan sila, gapon kagwa. Tiyanong gwa, kinanglan ko ang ngalan sang pass, Doril Kabato, gid. Action Hotline! Elizabeth Catalbas niya pwede kaas kay Vice kung diin matagan ang mga list sang driver makadto avail sang assistance. Ay, sorry gid man. Bago ko lang nabasa, no? Ang imo sining mensahe, babangkot na lang na karon na Carmila Arquio Taglukop, ang mga kabaligya sa merkado, paano? Amo na kung mag-community quarantine, i-regulate kina sila dapat. Action Hotline! Ang mga kabaligya sa merkado, hindi niya makakuan basta basic needs ng kinanglanon katawo. Importante sunod kamo sa protocol. Ano nga protocol? Kinanglan social distancing kag panglimpyo kamo dai. Sos galing kay ang Burgos para sa Burgos, ano paglimpyo na kay sulod kagalapot yak ya. Jonathan Vargas, Action Art, tanay kung magatag sila food pack, hindi ibalay-balay nila, kay kung ipaagi sa kapitan, ginapili lang nila. Sus, sino man nga animal ng kapitan niya man? Si Snook Antan, wala biyahe, pero sa private, isa makasakay na pasayro, sir? Ipamangkot na lang na, inang isa sa lakyan. Kung ikaw lang may pass, ikaw lang yung masakay, siyempre. Kung ako amo na akong pag-insindi, hindi mo na pwede karon ngay may pass ko mga ngarga ko pasayro kung maglagaw kami. Hindi na yan pwede, siyempre. Action Hotline! Carmila Arquio Taglukop. Sige, Bia Jonathan Vargas, nabasa ko na ni. Wala biyahe, pero sige. Jo Marie Lagtapon about sa Paglaong Village, paano kami mamakal sa Libertad next week, kay wala salakyan. Ang salakyan, why tuod no layo sila to, hindi ka man kabisiklita, ipamangkot na lang na guro kung ano ma-provide na sa inyo. Mas dami na sa Manila, may mga rolling store to ya. Action Hotline! Ay sus, dayawon mo galing to ang mayor si Vico Soto, dayawon mo ang balang ka dayon niya lain naman na target sina sa sunod election. Hinang ginago ng ginlayaw dason magulo komentar pagkomentaryon mo tapos kagid ya. Ay, Mary Ann Anyo Ramuran, Isabela, public market is already practicing the said enhanced community quarantine since yesterday. Thanks and congratulations. Sige, daw ang iba nito, hindi ko inibalabutan, no? Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses
as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In this Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na sinikon si Action Oliver, pakitsura mo sa mga politiko, sa mga lideres sa syudad ng Manwa, hagard sa ugtas. Action Hotline! Isko Moreno, ganito, hindi madrawing tsura yan naman siyang pulaw, si Vico Soto, no? Di sa iba na mga lugar, mo man bao tani, maluoy kita once and for all, disiplina, tani, man sa galingon ta. Action Hotline! Pero pakarunan ta na kayo may meeting sa barangay, otro man galing kayo silang siyang mga kapitan. Di gani ka mukha disiplina kay Senador Coco. Di galing ka mo na bla. Amo na gani ang problema kay halimbawa kay Senador Coco ang iyang nga panindugan ti way ko malo nga positive ko amo na gani nga dapat tanan kita halong kay mayo lang isita galing kay positive na ta. Dason ka nasik ang laway ito sang istorya. Action Ay, pangabuhi. Kabudlay gid yan, no? Action Hotline!
Sorry kids, hindi ko malabutan ng maminsahe na kaway naging kutsempo. Ang ako ng reminder sa inyo, abi, pabakura na lang immune system ta. Ang immune system nato na mo ang ginakabalakan, kagluyag sang Dr. Alfred's kamabuligan. O pagi sa ilang produkto, Dr. Alfred's Pure Mangosteen, capsule and ting combination. Arada kompleto, vitamin A to zinc, no? Vitamins and minerals, nga ragid, makabulig nga atong lawas, o kuan ka, preparado ka, no, amo malang na mahimo naton way pa man bulong ning COVID-19 ni ti pa makurong tang lawas tagid agod nga hindi kita mabalda, no, palihog lang sa aton sini magka-action kay damo phytochemicals puro kag organic pa iya way lamod nga anuman nga mga chemicals gani ang natural healing properties ang santon nga ara da magabuligid sa inyo. Tandaan palihog ha, Dr. Alfred's Pure Mangosteen, capsule and tea. Action Hotline. With action Oliver Pason sa technical side, back up ta si Action Dorel Cabato, Action Elry Dotilios. Ako naman, Action Artoy Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon